Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Yari kita sa ika-9 ng petsa sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. While 16 days before na lang mag-Christmas Day, kag may 23 dias ang nabilin before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. O, kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto kabayunta nga nakapanyaga na, nakachibog na ang halos kalabanan. Ang ibang sinidaway pagidman nagahimos pasang palanyagahon mga kaaksyon. Kay nasa nga gagin bulabog naman ang mga estudyante sang St. John Institute sang Bamcolor. No? But nga hindi ni monitor ning nagatawag sa tripuno ni nga may bumba kunong gintanom. Angay na iluputan sang bumbang baba sinao parang maghipos bla. Amakin mo kinagula yakin ng mga estudyante ang mga ginikanan dali-dali nga ginpabakate ang pwesto mga kaaksyon dra sa SGI no pakarunan ta na kay sige pa inspection while ago sa ang area sang police station number 2 no sa pagpamuno ni OIC City Station Chief Pastrana kag tiyang tawag kay na daw area sang Station 6 sa mutong nagresponde gilayon ang kapulisan ta kag nagkandak sang inspection o ng K9 sa lugar mga kaaksyon no? Ay pertiti hamakin mo na nga halit sang tawo sa mga kabataan nga way gidya ka namo ambot na nung obra sang utok ya siniya namin ni ipabalang guro sa Bombay no hindi kay tao mabalang siyang bomba mabalang ni siyang uri patunlon guro ni sang kung siya bong ginatulon ya sini way gid kurto ang utok ya sini mo namin ni patulon siya ang bumbabla
ambot ko na maghimo sang bomba, basta bomba lang ipatulon siya. Ambot ko maubos siya ng bomba sang tubig, no? Kay daw salsalo na iya siguro. Ay, perti, no? Nga klase sang tawo ini, mga kaaksyon ginbulabog ya ang eskwelahan. Ambot ko paano ni sa monitor man? Daw ka budlay sang sitwasyon, no? Hindi mo ma-monitor kung din siya gatawag, kag kung sinugid ni siya. Although nga may mga caller ID man, pero ambot kung nga kalusot pa ini, no? Sige lang, sa ato siri nga mga kaaksyon, subo-subo man nga balita, no? Kayang idol ni Akson Henry, kag Akson Elre nga si Jovet Valdivino, nagtaliwan kagabi mga kaaksyon, no? Bangod sang balatian bla. Way gidman mga 5 man lang kadlaw siya sa ospital kagamuna ginbawian sang kabuhi kay na sang kagahon based sa confirmation sang manager niya kay daw nanuman daw hindi mo maintindihan ang sitwasyon, no? Kabata pa daw 20 pila si Jovet 29 o 29 siya, di kabata pa, no? Kag lamharon pa sa patag sang pagamba mga kaaksyon, no? Daw pila pa lang ka kuani nga nag salyada ini si Jovet, no? Nag-show pa ni sa kuno sang last Antician Hospital, no? Dito sang area nag-show, pero gindala ini siya sa Batangas kag dito sa Batangas actually na hospital kay daw dito sa gapauli mo. Ti amo na mga kaaksyon, subo-subo man sa mga fans ni Jovet Valdivino, mga kaaksyon, no? Sige sa mga kaaksyon ta, kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto sa mga kabarangayan kag kapurukan dira sa palibot sang syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta sa bahin sang Negros Occidental sa mga kabanwanan kag kasudaran man kag sa probinsya sang Oriental side, no? Si Governor Roel Digamo linga daw sa Cebu lang kami hindi kami magpa Region 6A. Ay, pwerte. May proposal nga ang Negros Island daw himuon sa isa ka region mo. Ti siling ni Gob Roel Digamo, siling niya kami mapa Region 7 lang kami Hindi na kami da mag-intra sinyo na ano ini. Tignahulat pa ang response mga kaaksyon sini, no? Daw galungo man si Gob Lacson sa palayag ni Gob Digamo ba? Nanong kinalain sini, no? Sige lang, basta importante may proposal ang gobyerno ta sa sining pag-isa sang Negros Island to a regional office. Mga kaaksyon, ma-in-IR gini siya, mga kaaksyon, Negros Island Region, no? Sige sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Lanin Antique, kag tubtub sa malabutan sa ato sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw dre sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liadahon tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pagdalon ni aksyon
Ano taga ni subong Biyernes? Daligid lang, no? Ha? Ano taga ni subong Biyernes, no? Doon nalipat ko pizza Pizza 9, no? Dali lang. Kay si dalon tani karon dugay-dugay sa Bacolod sa Kapitolyo Provincial do sala ginigurong nabutang ni Action Durel mo kay si Action Art ang Kapitolyo ay nano man nga daw nagasala-salaman kita si Action Del ang D of Subong, no? Si Action Art ang City Hall ay daw sobra pa kita sa do hindi magklaamo ha. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa Kapitolyo Provincial, igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia, monitoring sa migratory bird sa Sipalay, ginhugtan bangod sa unang kaso sang bird flu sa Capiz. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, dugang koleksyon sang pundo para sa syudad ginalauman ni Councilor Al Victor Espino kasunod sang ginaprubahan nga ordinansa angot sa relief sang delinquent tax penalties. Sa balita naman kay Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, biktima sang pagpanglutang sa Puroksigay, Barangay 2, nagapabilin kritikal ang kondisyon sa ospital, droga ginalantaw man sang kapulisano, motibo sang insidente. Ano niyang kaso sang pagpanglutang sa area sang Barangay Singkang Airport na ning update sini i-check taman ni karon kay Aksyon na Eric Magbanwa ining pagpanglutang blasang ano ni manager kung tagiya sang isa ka security agency mga kaaksyon patay ning biktima dira sa Barangay Singkang Airport kagabi mga kaaksyon. Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, 2 patay, 2 pilason sa duhaman kasi paradong aksidente sa siyudad sang La Carlota. Sa patrol nga balita, DepEd Regional Office 6 nagpagwas ang pagsunundan angot sa pagselebrar sang Christmas parties. Christmas break mag-aumpisa sa Disyembre 19, tubtob Enero 3. Barangay sa Bacolod kagiban pang mga barangay sa Negrosa gindeklara nga drug cleared sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa balita naman kay Aksyon na Roger Gotiv from Cadiz City, senior citizens arestado sang CIDG bangod sa pagpataya sang STL Bukis kag Hayalay. Balita naman ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava sakay sa 2 ka motorsiklo nga nagbungguan ay luwas na sa Katalagman. Samtang 5 ka mga barangay sa Calatrava nagtambong sa 44th Oversight Committee sang PDEA. Sa balita naman kay Aksyon na Vigia Pasible, Barangay Canroma sa Banwa sang Pontevedra gindeklara bilang drug cleared sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa balita, National Presidente Marcos magatambong sa APEC Summit sa US masunod nga tuig. SSS kag PhilHealth contribution magasaka umpisa Enero tuig 2023. Nagataas nga presyo sang balaklo, nagapanguna nga concern sang mga Pinoy. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, ibutang lang dira ninyong inyo sining mga mensahe kay pang basahon tayo na dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naglipa na ang mga papayas.
Ayos, sige manamyaw tanayas. Sa sining udto, mga kaaksyon, malang pagpamati kay Ana Sinoro, Christine Minies Villalobos, Dennis Richard Tibor Roma, malang pag-monitor no, sa kay Clover Aguirre, Janilo Sansino, Diding Alojamento, kay Joby Monares, Raquel Villafuerte Martinez, Willie Delgado, Dino Alic, Mia Salmorin, Cesar Paunal, kay Emily Torrecampo Malayas, Ronaldin Nicor, Ems Aboso, Bibi Gregorio Yolo, Probilino Marquino, Geraldine Dinela, Angie Francisco, Rafi Yanson Antonio, no? May lang pagpamati sa aton sining iban pa nga mga tagpamati, no? Kay Angie Francisco ara naman kay daligid lang, no? Kay ma-check kita diyan na iyo. Basi mayari pa na di bilang way pamatamyaw ha. Sige. Jomong Caltorella, may lang pagpamati sa Binalbagan, no? Okay, si Willie Delgado from dini si Willie La Castellana, no? Billy Albay, salamat gid. Magallanes Corazon, salamat gid. No, Bibi Gregorio Yuluara naman sige, salamat gid pakaronan tanigurong iban Francisco Guangco, salamat gid Francisco Guangco kay Jenaline Absalon, no? Jenaline Absalon. Ayos, sige, daligid lang mga kaksona. Standby, matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office anak, ano nang nauya ako magulang. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, mga kaaksyon. Live extension na coffee mix na kita, no? Ang live extension
kaalaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa DepEd Regional Office 6 nagpagwas ang pagsulundan angot sa pag-celebrar sang Christmas parties, Christmas break mag-umpisa Disyembre 19, tubtob Enero 3. Mga barangay sa Bacolod kag iban pang barangay sa Negros Occidental gindeklara nga drug cleared barangay sang Pidia. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, panugutan na sa Department of Education ang pagselebrar sa Christmas parties sa mga buluthuan apang may ginpagwa nga pagsulundan. Sino kay Hernan Esculia Jr., amo ni siyang spokesperson sa DepEd Region 6. Base sa Regional Memorandum antes magpatigayan sa aktibidad, kinahanglan nga magpatigayon sang forum ang ining mga division superintendent, kaupo ng mga school heads agud istoryahan kung may idugang pa sila nga pagsulundan nga ipatuman wala labot sa regional memorandum. Dugang pa Action Rex, stricto man ang no collection policy kag dapat ang mga ihatag nga cash o kung anuman nga regalo ang voluntary lang. Wala ginapangayo or wala gina-require ang mga kabataan. Hindi man pwede nga dumilian ang mga kabataan nga mag-intra sa selebrasyon kung wala sila yasang dala nga pang-exchange gift o kung amot nga pagkaon. Istrikto man nga ginpahayag sa DepEd nga sa eskwelahan gid lamang ang venue dapat sa Christmas parties kag tubtob las 4 lang sang hapon, hindi pwede kapalapaw. Kinahanglan man Action Rex ang parental consent kagin pahanumdom sa mga manudlo kag ginikanan nga siguraduhon ang pagkaon nga ihanda agud malikawan ang food poisoning. Nahibaloan nga base sa DepEd calendar tubtob Disyembre 19 na lang ang klase sa mga estudyante kag magabalik sila sa Enero 4. Yaring kabayan sa pagpahayag ni Hernani Esculia Jr. DepEd personnel should be reminded that solicitations, whether in cash or in kind, are not allowed for Christmas parties and holiday celebrations. Now, katuki tayo sa may Regional Memorandum number 929, permado ini siya noon sa atos ng Regional Director ni Dr. Ramil Kiko. Ini siya naman niya naghahatag na dito sa mga hit kagid sa pagsulundan on how the schools will conduct their Christmas celebration. So, nakabutang din nga during the pre-event activities, meaning antes sila mag-conduct ng ilang mga Christmas celebration, ang aton sila mga division superintendent dapat or mga division officers naton ang enjoined to conduct a forum with school heads to discuss the following. Number 1, no collection policy must be emphasized. The venue of the activity must be within school premises, meaning ang aton sila mga kabataan ng ilang Christmas party ang dapat sa aton ng mga kabayan na Action Rex sa pagpahayag man ni Hernani Esculia Jr. Balitalin sa patrol ang Ano ni PDA Action Eden? Ang PDA Action Rex, may mga bag-o nga mga barangays nga gin-deklarar bilang drug cleared. Diri sa may siyudad sang Bacolod, amo ni Action Rex ang barangay 41. Kag sa siyudad sang Bago, Isa lang ni kabarangay ang Bacolod ni? yes, Action Rex, isa lang ka barangay ang nagdugang. Balihalin sang una, daway maning barangay guro. Daway mani, ambot ko may barangay nga na-qualified ni sa PDEA. May Action Rex galing kay kita lang ang ang may sa data sang PDEA do ang Bacolod ang may pinakajutay nga barangay nga drug cleared, pero ito subong nadugangan naman isa i-consolidate pa ni karon Action Rex kay ongoing pa bi ang Regional Oversight Committee gapatigayon sang PDEA, pero iya naman kapanay kay diri venue nila subong sa syudad sa Bacolod. Mabalaan ta lang na karon kung pila na ang total nga naging drug cleared nga barangay. Ang what about yung Negros Occidental? Ang Negros Occidental Action Rex sa Bago, Ginfor City nila kag municipality, Bago Action Rex, Bago nga gin-deklarar nga drug cleared amo ining barangay Talok,
Barangay Kalumanggan, Barangay Don Jorge Aranet. Tatlo. Tatlo. Sa Banwasang Binalbagan, Action Rex 4, amuining Barangay Bagroy, Barangay San Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari. Bagay na dapat paglabas ng Aksyon din. Yes. So, rigid kay na kunan diho Okay, lahat na ano to ang bago? Ano to ganing bago to? Barangay Don Jorge, Kalumanggan, Talok. Tatlo? Action Rex. Ano pag itong iban? Ang sa Banwa naman sa Binalbagan, amuning Barangay Bagroy, Bagroy? Barangay San Pedro, Santol, kag Biaw. Kagano to ganing isa? Santol, kag Biaw. Biaw. Bao bukid-bukid gali ning tatlo ni more or less na bukid-bukid gali ni. Ano pagid? Ang sa Banwa naman sa Calatrava Action Rex, amo ni ang Minapasok, ang Barangay Hinubang, Barangay Tigbon, Barangay Hipoyho, kag Repolyo? Barangay Cruz. Repolyo? Hipoyho. Repolyo na sila to? Repolyo na? Repolyo. Repolyo na. Dugay ko da. Yes, Action Rex. Hipoyho, sorry. Kag Barangay Cruz. Ang sa Banwa naman sang Ibi Magalon Action Rex, isa lang, amuning Barangay Tanza. Kag ang next Action Rex sa may syudad sang Escalante, amuning Barangay Cervantes. Ang sa may Banwa naman sang Pontevedra, ang Barangay Canroma, yun kilala naman nga drug-cleared barangay. Sa Banwa sang Isabela, amuining Barangay Kamang-Kamang. Sa may syudad sang Himamaylan, dindeklarar man nga drug-cleared ang Barangay Libakaw, kag Mahalang. Sa Banwa sang Murcia, drug-cleared na ang Barangay Santa Cruz. Sa syudad sang Silay Action Rex, Barangay Safe. Sa Banwa sang Tuboso, Salamangka. Kag sa Banwa sang Manapla, ining Tortosa Action Rex. Kag of course, ang Duni, sila na ang municipality subong nga drug-cleared na. Kasi sa siyang nila ka barangay, naubos na Action Rex. Gawalos to ng tanan? Drug-cleared na tanan. Tanan na drug-cleared na Action Rex. 9 barangays nila, puro na drug-cleared. Kaya duwala lang kagina, nga ginanunsyo, amo ni ang Barangay Poblacion East, kag Barangay Poblacion West, nga nagkumpleto sa ila whole barangay, kag makabig na sila karon nga drug-cleared municipality diri sa may Negros Occidental. Ayos. Teway kay Kwande, papanyaga? Ay, kalain! Ano, gipos-ipos ka lang aw? Gasing, may pakpak ang balit. Papanyaga lang Why man ang kaso siguro kung di ka dala panyapon, okay man lang nagyapon niya. Ay, kalain. Araday na. Sige Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ina na Bosto. Una sa Balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat gidaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa patrol. Sa aton sini nga pagpanumbalik report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko mag-intra
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Nga kabay nga kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamog na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Yung mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras kada siglang sang oras ta ba? Aksyon Artay Hopon standbyan na inoy, no? Kay para makaligwa kita, life extension, super fiber anay kita, no? May connection sa may ko nga kulo na manubo nga immunity, rason madamo sang ginabatya
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:24 no. Daligi lang aksyon artay hopon paligwahan ta ini kay daw kalangalang gid sang oras ta no kay daligid lang no kay Emily Torrecampo Malayas may lang nga pagpamati. Happy birthday kay mama niya Ami sa suta kag sa akon magulang Luna Malayas Barrientos. Kag malipayo lang nga pagpamati man kay Medalyn Mary Fas, correct? Mary Fas, correct ni siya. Medalyn Mary Fas, correct ni siya. Humalumina, no? Ray Flores Baryoga, Tia Kimeriman, Rona Rida Traba, may lang nga pagpamati dra sa Valladolid District Hospital. Great ko lang happy birthday kay Toto Yoki. Halin sa kay Madam Rona Rida Traba. Raquel Villafuerte Martinez, salamat gid Inday Raquel dra sa Tasoy Farm, Purok 6 Barangay Alangila, no ga monitor. Kay Ryan Belio malang nga pagpamatig kay Madam Virginia San Antonio Penda from Celine Homes, ga monitor, no kay Milili Oligo, likewise kay Gian Resicio, may lang nga pagpamati Lia Younger Esquivel from Talisay, no? Ana sinurara naman si Alex Montesa, naka-tune in na sa sininga udto. Kagay Evelyn Sinaon, may lang nga pagpamati dra sa Purok Gaisano, Alihis, Bacolod City. Kagay Lani Hulag ay mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Talikid lang sa ato sila nga pagpanumbalik report na ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Balikan ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase. Dugang nga koleksyon blasang pundo para sa syudad, ginalauman ni Councilor Alvictor Espino, no? Kasunod sang ginaprobahan nga ordinansa angot sa relief sang delinquent tax penalties. Yari ang countdown sang balita ni Action Art. Tayo po na Action Art. Nagala ako mag-sunrek si Councilor Alvictor Espino nga hindi lamang ang mga taxpayers nga may ara sang delinquent kung way mabayaran no, sa ila sining buwis kapin pagin sa mga real property tax nga obligasyon sa city ang mabuligan no, sa sining ginaprubahan nga ordinansa nga nagahatag sang relief para iya sa mga delinquent nga mga real property tax owners sa Bacolod City. Kag ikaduha, mayo man ini para iya sa syudad bilang tugang nga koleksyon sa pundo sa masunod nga tuig nga gina-expect may ara sang matabo nga pagnubo no sa bahin sang national tax allocation. Pila pang taxes nga kolektahon nila mga more or less pila pa Action Art taw?
Nagligad nga tuig pagi sining relief taxes sa real property taxes Action Rex, mga nakolekta nila to mga 40 million mo. Bagod dako ni siya siling ni Councilor Al no kag sa previous administration ang last nila to pag grant man sini sang relief 40 million ang na-collect nila. Pero sining katuig siling yati kon basta mo pag ginamagabayad kay ang matamo sini sa mga delinquent nga tax payers kung magbayad ka starting January 1 to March 31 of 2023, bali ang i-grant sa imong relief action rex mga penalties mo, mga surcharges 100%, meaning dulaon gito tanan ang imo sining nga mga penalties. Pero kung magbayad ka naman March to April of 2023, ang mag-grant or mahatag sa imo amo lamang ang 50% sa mga penalties kag surcharges nga imo obligasyon. Tisiling diri ni Councilor Al Victor Espino, good news ini nga ginapaabot niya at least ang Bacolod City kay by next year ang national tax allocation tangalan maganubo maka-add-on ini no, para sa mga kinanglanon nga funds nga dapat ma-allocate sa mga nagkalain-lain nga mga program sang city government of Bacolod. Pamatian naton ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances, Councilor Al Victor Espino. Dua ang ang mahatagan sang pagkamot sang sining nga ordinansa no. Number one is of course makabuli kita sa aton nga delinquent taxpayers nga mahatagan sa tax relief no. Kay i-waive naton ang penalties and surcharges sa mga delinquent taxpayers. No, that's number one. Number two, makabulig ini sa aton nga collection, ang aton nga i-experience-ahon sa masunod nga tuig sa 2023, we will be facing a reduced share from the national tax allocation to the tune of 300 million pesos. No? Pati ako, isang lang last natin nga gin-implementar ang ining ordinansa, we raised 44 million pesos no? Sa last time natin ining nga gin-implement sa 10th Council. But sa subong nagapati ako, mas madamo pagit ang aton makoleksyon sa sini. It will be more than 44 million pesos. So makabulig pagit sa aton nga revenue sa syudad. Sunod pagani diri sa konsyal sa ilas ni nga pag-estimate kung mabayaran ini ang tanan action rex mahimo nga makadangat no sa 30 or sa 100 to 200 million pesos ang koleksyon nga madugang sa kabansang gobyerno sa lokal nga pwede gamiton sa mga program kag mga activities sang City Action Rex. Ang aton balita gikan sa Bacolod City Hall, boy login dulong sa ino sa kalwan sang Life Extension Super Fiber, mag-atag sa kasiguruduhan nga hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hinovia standbayan ay sa Kapitolyo Provincial. No? DTX 500 kita, anay. No? Ginaproblema mo balang mataas nga blood sugar level, mag-DTX 500. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana.
Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa Panay si aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa monitoring sa migratory birds bala sa Sipalayo. Damo tupispis nag-migrate. Ginugtan bangod sa unang nga kaso sang bird flu sa Capiz, mga kaksyon. Yari ang countdown sa balita ni aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang wala pa ma-record ang unang nga kaso sang avian influenza o na bird flu diri sa Western Visayas. Ang gobyerno provincial sang Negros Occidental paagi sa Provincial Veterinary Office may ara nga daan yang monitoring. Kaginapat na kayon sa mga lugar diri sa probinsya, ining mga lugar nga masami hugpaan sang migratory birds kag kada tuig nagakuha ini sila sang sample para nga ipaidalom sa examination kung bala ang migrate diri nga pispis sa aton may dala nga kung infected sang ginatawag nga bird flu. Pero kumo kay naka-record na sang isa na unang nga kaso ang Western Visayas na-record dito sa may probinsya sang Capiz ang pagmonitor sang migratory birds partikular dara sa may syudad sang Sipalay mas ginhugtan pa no ini paagi sa pagmonitor sang mga para veterinarians kag City Veterinary Office. Nagligad hambal ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. May nga lugar pagid magluwas sa Sipalay nga ginamonitor man bangod sang masabi nga pag bisita sa mga migratory birds. Sa una ang pagmonitor ginapatigayon sa may Himamaylan, sa Bago, sa may San Enrique. Pero subong ang ila sa nga na obserbahan nga ang Sipalay City sa subong nga mga panahon amoya ang ginadapuan kag ginatiniran kid sang sining migratory birds. Now there is sa Negros Occidental may ginatawag nga Negros Occidental Coastal Wetlands Conservation Area. Amo isa ang mga lugar nga hiligid no nga bisitahan hugpaan sang mga migratory birds. Yari si OIC Provincial Veterinarian Dr. Limana. Sipalay before ang na-identify sang PAUB no sa DNR nga hinigara binalbagan Himamaylan Bago sa Enrique din Sipalay. But this time ang nakuha na lang nila is ang Sipalay no. So amo na siling flyway siya or dulungkaan o lagyan sang migratory birds. That's why sang yearly na siya ang ginaobra naton no nagakuha tada sample kag ginamonitor no kag ang dira sa Sipalay. So actually every year gasubmit kita sample sa Bureau of Animal Industry as part of the surveillance. Ideng paidalom sa laboratory sa ginakuha nga sample kisa una may kabudlayan gid man ato sa ding probinsya kay dito ginadala sa may sa may Metro Manila Action Rex kay sadto way pa sa kapasidad ang provincial government
nga mag-test sini kay waay sang makinarya o kun waay sang machine. Pero nagligad pa yang bulan, wala pa ma-record atong una nga kaso sang bird flu sa may Capiz. Natigayon nagali action rex nga makabakal sang machine ang Negros Occidental. Ang tawag sa ding machine ni ELISA, E-L-I-S-E, Enzyme Link Immunosorbent Assay machine, ELISA machine. Ang bilis ni kon baklon mo mga 900,000 ka pesos, lapit 1 million manakson rex. Kay gintinguan sa provincial government nga makabakal siri kay ang mga game foul breeders naton diri sa Negros Occidental bla may kabudlayan kay dito pa sila gahulat pa sila sang resulta nga ginapadala sang sample dito sa may Metro Manila. Kay may requirements mo nga ginaset ang Department of Agriculture nga antes ka magkapadala sang shipment nimo sang inubulan nga manok halin diri sa Negros Occidental pakadto sa ibang nga destinasyon, kinahanglan 10% sina ang idalo mo sa test, no, sa avian influenza test. Ang test dito pag ginahimo sa Metro Manila, so gahulat sang resulta ang game foul breeders. Madang medyo bulubudlay para sa ila, pero como kay nakabakal na gid man ang provincial government siring ELISA machine, diri na lang mismo iga-test action rex kag why na sila sang nabatsagan pa nga kabudlayan. Ang iban pagisa nga mga balita angot sa bird flu nga monitoring kag kampanya sa Provincial Veterinary Office pagkarunanta sa gabi. Hindi lamang bird flu ang ginabantayan subong sang ato sa ding probinsya, kundi pati na ang African Swine Fever o kon ASF. Report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hirovia, balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang Kapitolyo, layhununta si aksyon na Eden Abuso sa part sang Nukpo, no? Dua patay, duha man pilasono sa dua kasiparadong aksidente sa siyudad sang La Carlota. Ay, Portino. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa Nukpo. Aksyon na din. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. May lang ang pagpamati kay Madam Georgia Gargasiran, no? Sa kay Patrick Saludares dira sa Moises Padilla, no? Ga monitor sa sitio Upper Barangay Quintinrimo, Moises Padilla, no? Sa kay Nonoy Patong Saludares, no? Higop sang mainit nga kape ba? Ay puwerte. Noel Zambales, may lang pagpamati to Noel Zambales dira sa Fiesta Homes Barangay Sumag, Bacolod City. Kay Jocelyn, salamat gid. Joseph Rezaga, no? Then sa kay Yolanda Gonzaga, may lang pagpamati dira sa Barangay Pandan, Pontevedra. Sa kay Idi Laos, may lang pag-monitor kay Nanay Isabela dira sa Victorias, no? May lang pagpamati. Kag kay Vanessa Mayo. Ay, pretty si Vanessa. Thank you gid Vanessa. Salamat gid Vanessa Mayo, no? Ronaldin Nicor, salamat gid. Shabina Aquino dira sa Barangay Sumag, Bacolod City. Salamat gid Shabina Aquino, no?
And Warlito Nisya, salamat gid from Barangay Magbalyo, Kabangkalan City, kag Barangay Talukuno, bala nga pagpamati. Virgilio Mindanya, no? Virgilio Mindanya Jr. sang Barangay Kabakungan, salamat gid. Vanessa Mayo, okay, sige. Ara siya sa Minnesota, USA. Evelyn Sinaon, ayos, thank you gid. Diri sa dalom si Torco Jungko ga monitor man no, si Torco Jungko. Ay puwerte sige Tork Tork. Novi Magapan from Barangay Pandanon, DSB, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! No backlash dashboard car aircon cleaning gamit ang German technology sa manubo gid lamang presyo, no? Kung parte aircon sa Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang Aksyon Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa uno na nga tun oras kadtuan tanay balita ni Aksyon na Eden Abuso balikanta siya sa Nokpo ini may kang tanan sa duwa patay duha pilason sa duwa man kasi paradong aksidente nga nagluntad sa syudad sang La Carlota. Gari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon na din. Action Rex patay ang duha ka persona samtang pilason man ang duha ka iban pa sa duha ka separado nga aksidente nga nagluntad sa syudad sang La Carlota. Una diri, pilason ka ginabulong sa hospital si Alejandro Camince, 55 anyos matapos nakabunggo sa truck class 6:30 sang gabi, Desyembre 8 sa Hacienda Silos, Barangay La Granja sang nasambit nga syudad. Sa inisyal ng investigasyon, padulong east nga direksyon si Camince sang nagbunggo sa nagaparking nga truck. Samtang duha ang patay kag isa naman ang pilason matapos nakabunggo sa likod man sang nagaparking nga truck nga may karga sang tubo. Las 7:30 naman niya sang gabi, Desyembre 8 man, dira iya sa may Barangay Kubay sa amuman nga syudad. Suno kay Lieutenant Colonel Luel Garinganao, hepe sang La Carlota PNP, ang mga napatay amo sanday John Lawrence Mesobre 19. Kag amo ini siya nagadrive sang motor ang kasini nga si Joven Desoyo 17 anyos kag pilaso naman si Dan Fred Locsin 33 anyos nga yara karon ginabulong sa hospital. Dugang pa ni Garinganao padulong sa Banwas sa Castellana 3 ka mga persona nga involbado sa aksidente sang nakabunggo sa likod nga bahin sang truck nga mong tunaan sang kamatayon sang duha kag pagkapilas naman sang isa.
Palayag ni Garingana, wala sang helmet ang tatlong ka mga nagaangkasanay sa motorsiklo kag may mga suga man sa lugar. Sa karon, padayon pa ang ginapatigan ng investigasyon sang kapulisan. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lowell Garingana. Ma'am, duwa lang ini ang confirm nga napatay, no, pero ining si Jobin Disosa ni Sobre kaga si John Lores magparentihan na ini ka, ma'am. Ining tatlong kasanay sa motor going ka sa east direction going to La Castellana. Ining isa ka yung traffic na napak sa Sandalan na Bungguan Lane. Sumulot ini sa likod. Sa likod sa ng tracking. Sa tungo sa iba, going to La Castellana. Yes, ma'am. That's lang sana yung dati sa motor. Balita ikan sa Nokpo ang ka-action ni Action Itenaboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa area sang Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati kay Rodji Taihopon from Kaliling, Kawayan. Ano ni Action Art man? Si Toto Rodji Taihopon. May lang pagpamati Fernandez L. Eric. Salamat gid, no? Likewise sa kay Josent Alvarez bla to, may lang pagpamati kay Josent Alvarez nga naga-monitor man sa sining mga inoras, no? Toto Josent, salamat gid ganito. Ayos, may tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan tala mag-may tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin C tumarot. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan parte sa ginlutang bala diraho sa may Puroksigay, Barangay 2, nagapabilin nga critical ang kondisyon sa ospital. Ang ginalantaw sini daw druga na naman, no? Motibo sang sining insidente mga kaksyon plus sining balita sa Barangay Singkang Airport balaho. Ambot ko na nung development sini kag investigasyon ni Police Major Jory Puerto sang Police Station 8 angot sa sining paglutang bala sa isa ka do manager bla, do pinuno sa isa ka security agency. Ano gidayhan ang pinaka motibo sinino
nga ginlutang gid ini mga kaaksyon ng biktima. May madalom gid ni guro nga motibo kay ti hindi man basta-basta nga luthangon ikaw sang isa ka persona kung wala ka grudge man Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Karon bala dugay-dugay kay lambadahon tayning balita mga kaaksyon dira sa Bacolod City Police Office sa kay aksyon Eric Magbanwa, no? Life extension vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga gina-recommend sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano nang nauya ako makulang. Ay,
sigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila malaw. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid ko online. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ng aton oras, kadtuan tanay sa aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. No? Ini may kang tanan sa biktima blas ang pagluthang sa Purok-Sigay Barangay 2, nagapabilin pang kritikal ang kondisyon sa ospital. No? Droga ginalantaw sang kapulisan, motibo sang insidente. Kag-update dira sa area sang Barangay Singkang Airport karon dugay-dugay, basi madalaman ni aksyon na Eric Magbanwa. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na, Eric! Sa belated happy birthday, no? Thank you. Kag salamat sa imo sininga pag bulos kahapon. Ayo di purma. Pero may payo ikaw, no? Uy. Ate, sige, okay. That's it. Wala gidaw? Wala gid sila ka batsyag, no? Do kamalahaw. Pero ang pabatsyag yara kay SM no na mo. Matik na ya. Titimprano pa gani. Gani kiti. Sa ano palang subong? Timprano pa, at least. Sa 9. 9, oo, 9. Pag-abot sa 31, way ginalo goon mo. Ayo di purma. Wala di ka malugo at sa itlog. Duwa gadaan lakpayon niya sa 25 kag 31. Kag 31, baw. Kuno ay kasi sabi ginapabot nga kagis ni. Nga gidi. So ay gitas ni kiti nga tonto nga kayuhan daw maaway pa man ah. Way pa man ah. Amay ara pa man mga nabilin-bilin. Mayari pa pang takop na iya. Sabi tali ko mga 25 sa mabot bla no. Oo kay parang bisan pa no. Sir, paano may nakatari bla nga kulukot-kutol bla? Laban. Ati, puno pa maskwa sa mga yada-yado mo eh. Uy. Bisan chinilas lang da, kag midyas lang da. Muna itong importante ta. At least bisan paano, may ara. Pero may unod bla dayon nga midyas aw. Ayo di purma. Ay, tayo midyas ko daw baho sa midyas, no? Oo. Daw kahamot, no? Oo. Abo na tayo, importante na. Sa nga mga Jom. Jo Maria. Sino? Jo Maria ka palapig sa kung nagapapansin-pansin. Nga? Si Jo Maria ka usang sang cake.
Away na ya, usang-usang ya, tulo na rekta. Ayaw ni Purma. Napang ligo-ligo niya lang kasi ginapanulo, no? Daway niya kinausap, no? Why na iya usap-usap sa iya, siya pa Gani, ya. kay niya wala man ibukog. Niya bunlis mo. Bunlis. Nakabunlis Ay, pa siya. bunlis nga cake, no? Sanga mayo jom, no? Sanga mayo Kaya tulog-tulog sa akon kay basi pasalaan nga basura. Basi masalaan kang gausap kang Kausap karabaw. nga karabaw bla, no? Hindi ka rin baka bla. Baka bla, akson jomare, no? Duro distansya na gamay sa ako, no? Pag-distansyawan mo pa siya. Oo, kay basi kung Mapangitan? Padunat na sa report. Ayo, nga mga buhi, no? Okay. Ang counter yun ka daw, droga rin sa buong ginauso sa station number 2, ya. Kapag lutang sining ginakabing nga homosexual nga sa uliting identify kay Rinanti Hilyang, 44 anyos soltero sa ang Purok Prospil, Barangay Sumag. Pero di na siya, pero mega istar ka doon ng inserbi naman nga ilistaran. Ang Purok Sigay Barangay doon sa din siya ang Gintiro sa itong Merkulis ang gabi nga nagresulta isang iya sila nga pagka-confine sa may Corazon Oxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sisiling ni Police Lieutenant Jonito Pastrana ang Deputy Police Chief sa Station number 2 nga ti daw ara gihapon sa critical na kondisyon ini si Hilyang matapos nga ti daw ginabutangan ini siya sa mga tubo sa iya siling lawas para lang nga makaginhawa sang iya siling nga ginabatsak aksyones kati ang halos gigo sang biktima. Duari kita yun sa iya siling nga tangkuko kag ulo nga posible ginalantaw ni Pastrana nga wala makalapos ang bala nga posible kung hindi revolver, isa ka Black Widow revolver o kung 38 caliber revolver Action Rex. Nausunod sa kay Police Lieutenant Pastrana nga daw ang ginalantaw rin ang guro sa paglutang sa kay Hilyang amo ang droga bangon kati ang report trabato ni Pastrana nga may ari gipabaligya ini ang persona sa kay Hilyang sang droga ti sa baylo nga ibaligya iya gingamit ya Action Rex. At ito karon wala ini niya mabayaran kag do amo ini ang ginalaga siya kag ginasukot sang iya sini droga nga gingamit sa mga tinion nga ginpabaligya sa iya. Yari parayag ni Police Lieutenant Pastrana angon sa dugang nga background sang biktima. Iskon nakagawa sa prisuhan sang 2021 tungod man sa kasong droga. Ginlantaw sa subong nga kita subong person of interest nga gina-develop subong gani going kami subong sa Sumag para mag-follow up sa information pre kami nga makuha sa iyang mga parents dito. Initially, anong nang ginalantaw niyo sir nga motibo ginausoy niyo? Droga kanere. Initial diran sa gatingan to sustain man sa iyang bisyo mo although wala na sa obra pero ginasigusugo sa mga tao para ma-sustain siguro ang iyang bisyo. Kaya nakita man sa mga kapamasura ka una-una ka to nga report ni homeless siya pwede man ito siguro kapuli pero sa gatinan mo kakundiin lang sa mga gabihan sa may waiting shed sa kung gisa daga katulugan muna tugusugo sa tanan-tanan nga bagay kung gisa kung wala sa kwarta siguro sa manakop tapos gaindraman siya sa pagdulong-dulong kung gisa sa mga items may information kami na items kung nga nakuha na yung gamit niya kag wala na bayaran daw mangingin na sa kwarta so ang problema kada kay dagudlayan mag-extract ng information sa mga tao. Kaya, I know, tamo itong mga oras, mga 9:20, siguro daw madamo ginada tao sa tulad mo. Since nga daw ang tao hadlock mag-hambal. Pero anyway, later on, ma-develop naman yung makakuha sa information. Ang sabi si Pasatalanta, Junito Pasana, ang Deputy Police Chief sa Station number 2. Sa kaso yan ni Ivan Magbanwa nga tagiya sa MBS Security Agency Action Rex. Medyo masibol-sibol pa rin kaso. Kaya ginapatalaman pa rin ni Police Major Jory Puerto. Kaya ang suspicion nila daw may angot ini sa kompanya bala nga gingamit ang nga front ang agency ni Ivan Magbanwa. Now, ang report ka daw may ginsipa ni or may konflikto ang kompanya. I don't know sa isa ka grupo, guro dira sa sulod nga ang nagabantay sa Action Rex security guard na Ivan Magbanwa kag daw ang gwa daw siya ang ginpainitan kag daw siya ang ginbalikan Action Rex sining mga persona nga posible ginsipa sa kompanya nga ginabantayan sa security agency ni Ivan Magbanwa Action Rex. Di subong nagakuha pa sa mga statement si Puerto sa mga kopdanan kag staff ni Ivan Magbanwa nga base makahatag pangidugang lead sa
identity sa mga persona kay according sa kay jury porto, may ara naman sila ginalantaw nga person of interest sa sini nga kaso Action Rex. Amo ni update kaga report gikan sa Bacolod City Police Office para sa aksyon na BBB. Ako naman si Action Eric Pumalang report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na aksyon na Roger Gote, aksyon Nelson Patino, kag aksyon na VG Apasible, kay Rachel Ann Midel sa aksyon radyo ngayo kami bulig nga ang Queen of Mercy. May pasyente kami may inog cash on hand ng 70% makabayad na bill. Hindi pa pagwaon kay gusto gid yata na nga gobyerno nga assistance dapat applyan gid. Ay nano na iya mga 1 month na ang amon pasyente hindi pagpagwaon. Gali ka. Sige, pa-check ta niya. Kung padulong ka dita ni Rachel para makuha ta ng details bala sa imong reklamo dira sa Mercy, Queen of Mercy Hospital, no? Dining Queen of Mercy Hospital sa may Takuleng, Queen of Mercy Hospital. Sa dini? Ha? Dira sa may Estepania? Di na sa Aksonil. Sa may Erorico. Oo, Queen of Mercy. Sige, thank you, Gida. Ipa-check ta niya. Basi kung makunanta ini, no? Kay Jory ni Pomosino, Nancy Balsimo, no? May lang pagpamati, Nancy Balsimo. Thank you, Gida. Sige. Kagkay sa ibang paraton nga mga kaksyon, daligid lang Aksyon Roger Gotib standby anay noy kay i-check tayo na ang balita mo pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas, kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone, sa imo. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala lagi kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiswilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako maghulam. May pigado, tas kay, ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit. Tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sabi ko, hasta ako las 2. Gali kay way na ko orasan. Way na ko oras, no? Lang nag-report sa ato sa mga out-of-town reporters, pakarunan ko lang ina, no? Evergreen Herbal Capsule para sa mga may constipation bla. Ang constipation Iloilo isang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad. Salamat gid standby sa This Is My Life. Iga sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.